Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Isa ka menor de edad kag amay sa iyang best friend ang ginpangtiro kag napatay sa barangay Alihis, Huwebes sang kaagahon. Gikan sa ilimnan, ginlagas sila sang mga sospek nga sakay sa auto kag motorsiklo kag ginpangtiro. May report si Romeo Subal. Kuwan ko na lang ang bulingon kasi ginatingwaan ni Christopher Mudihar Sr. na magpakabakod samtang ginalantaw ang bahin sa Circumferential Road sa unhan sang Bangga Metal sa Alihis kung saan gintirong 16 anyos nga junior pasado las 2 sang kaagahon sa Huwebes. Nagupod ang iya anak sa amay sa iya best friend nga si John Paul Montaño. Dugay-dugay, nagsindi na siya sang kandila, nagduko kag nagpamensar sang madalom. Luyag niya may baluan kung sino ang nagpatay sa iya agot nga anak. Alas 2 pa sang kaagahon na patay ang iya nga anak, pero las 10 na siya sang aga, nakabaton sang impormasyon, parte sa natabo sa iya nga bata. Mali, ang nakapanugin sa akon, ang best friend niya man, kay may nakapabalo na to sa ila, igo ko yan nakabalo ya, alas 10 na yan sa kaina, sang aga. Adlaw na? Adlaw na yan kayo. Pero natabo, alas 2:20 pa ha? Pagahon ko no? Ang iloy nga si Jennifer Cortez, ginahimutaran ang litrato sa crime scene. Ginpreparahan niya na ang ginapangayo ni Christopher Jr. nga kuntani makahanda sila sa iya ika-17 nga kaadlawan sa Marso. Okay, di na to daan ngayon ganda tani siya. Ganda para sa 17th birthday niya? O kaya ba niya wala isa ko na ginalutuan. Ipipirahan mo tani, ma'am? Nga lang nakapreparahan sa isa mga utod ya. Suro sa hepe sa Police Station 7 sa Bacolod nga si Police Captain Andy Ofalia, base sa CCTV footage, isa ka auto kag isa ka motor ang naglagas sa motorsiklo sa mga biktima nga naggikan sa isa ka ilimnan sa barangay Mansilingan. Pag-abot sa lugar sa insidente, ginpaulanan ang duha sang tiro gamit ang 9mm pistol kag 45 caliber pistol. Duda kami nga ginamanmanan sa daan, ginaplanuhan na lang. Kay sa CCTV coverage nga nakuha namo dito, dasig ang lagan sang sundan na yung motor kang salakyan. Dasig na mo do makita nga consciousness ang biktima ta nga ginalagasan, ginasundan siya. Suro sa pulis, may mga record na sa pulis ang 35 anyos nga si Montaño sa pagpanakit kag pagpalupok sang armas. Ining isa sa mga ginalantaw nila nga motibo sa pagpatay sa duha. Posible man kuno nga nadalahig lang ang minor de edad sa pagpatay sa kay Montaño. Sa record dre sa station from 2023 and prior years, namo siya may mga gintiro siya, may ginpalukpan armas, may ginkastigo, and so something among yung mga cases. Si Montaño ang anay job order worker sa Bacolod, samtang ang minor de edad naman isa ka grade 11 student. Paray na paglantaw sa PNP sa mga CCTV cameras halin sa ilimnan, padulong sa lugar sa pagpaniro para matumod ang mga sospek.